Mga puso, naglawig naman sa masobra 3 ka oras ang ash emission nga na records ng PHEVOX sa Mount Canlaon kay Inasang aga. Nag-umpisa alas 5:55 sang aga ang pagbugas ng bulkan sa Aso nga may upod nga abo. Alas 9:25 na ini naguntat bus sa monitoring sa PHEVOX. Nagapabilin sa alert level 2 ang Mount Canlaon. Wala sang bagong aktibidad sa sulod sang bulkan nga na monitor apang wala ginadula sang PHEVOX ang posibilidad nga liwat ini nga maglupok. Gani ginapalerto ang mga nag-i-star sa 6-kilometer permanent danger zone o kon PDZ sang bulkan. Nagapanghanda naman ang Office of Civil Defense NAR. Alert level 2 sa gihapon kag ini siya may posibilidad sa gihapon nga magkaroon kita sa mga eruptions nga explosive pareho sang natabo sang October 24. Active siya sa gihapon, so ang posibilidad nga maglupok ara sa gihapon. So, once may magtupa na mga abo, so ano lang, no, maghalong lang kita sa ano, no, sa inyong sagi guwasa, no, sa until matapos ang ano, ashfall. From there, hindi manilo naman kita.